The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Maayong adlaw sa inyong tanan, mga abyan kag utod sa Ginoo. Nagdalambot naman sa inyo sa sining tion ang aton matag adlaw nga palatuntunan nga ginatiguluhan tinapay sa kabuhi. Ang ini nga programa sa kaninan ginahalad sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, sa tinutuyo nga magdugang aton hibalo, kag subong man magtubo ang aton yung pagtuo sa kay Kristo Jesus bilang aton Ginoo kag manluwas ang aton mga kabuhi. Gani sa sulod sining 30 minutos, pakig-upod ko mo sa akon sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, pagi sa aton palatuntunan, tinapay sa kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sining adlaw makita sa Manugbalik kapitulo 5 kag akon pagabasa ng versikulo 1 tubtub 3 sa sining dinalan sa kasulatan. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton, Ecclesiastes chapter 5, 1, 2, and 3. Bantayi ang imo tiil kung maggadto ka sa balay sang Dios. Kay ang pagpalapit sa pagpamati maayo pa sa paghatag sang halad sang mga buang-buang. Kay wala sila makaibalo nga sila nagahimo sing malaot. Dili ka magdaso-daso sa imo baba, kag ang imo tagipusoon hindi magmadagmit sa pagmitlang sa bisan ano nga butang sa tubangan sang Dios. Kay ang Dios yara sa langit, kag ikaw sa duta, busa magjutay ang imo mga pulong. Kay ang damgo nagaabot sa kadam-an nga pangitan-an, kag ang tingog sang buang-buang sa kadam-an sang mga pulong. Kalipay gid naton ang ini naman nga tion nga silwat mabuksan naton ang pulong sa Ginoo kag makapamalandong kita sang mga kamatuoran nga gusto niya ipahayag kag itudlo sa aton. Kag sa bugay sa Ginoo aton ini matuman kag mabutang naton sa aton mga binuhatan sa tinutuyo nga mahimaya ang aton ni Ginoo sa aton nito nga. Sa sining tion padayunon naton ang pagtuon naton sa pulong sa Dios kag aton ini nga ginsugdan sa mga nagligad nga mga inadlaw kag ang kamatuoran diri nga ginatudlo sang pulong sa Ginoo sa aton sa sining dinalan sa kasulatan, Ecclesiastes chapter 5, 1 through 7, amo ang ginatawag naton pagsimba. Now kung inyo pa nga maduduman, ang manugwali o kung Ecclesiastes ang isa sa mga ginatawag naton keywords nga makita naton sa sining kasulatan, amo ang pulong meaningless, kadayawan. Kay sa sining dinalan sa kasulatan, masapuan naton nga madamo sing mga butang sa kabuhi sang tawo nga manginwalay kapuslanan kung hindi niya kabigon ang Dios sa sina nga bahin sang iya nga buluhaton. Kag isa diri amo ang pagsimba. Sa tubangan sa aton Ginoo may pagsimba nga kangilaran, kag may mga pagsimba nga kalamutan sa iya nga tubangan. May mga pagsimba nga ginahimo sang tawo nga hindi niya batunon. Apang may mga pagsimba man nga ginabaton ang Dios. Ti anong kinalain sini? Nga may pagsimba nga makatag kay mayaan sa Ginoo, kag may mga pagsimba nga kangilaran sa atubangan. Kung lang taon naton sa pulong sang Dios na binigit sa sini nga dinalan sa kasulatan, ang dako ang kinalain sini kay ang ini nga pagsimba nangin kangilaran ini sa tubangan sa Ginoo kung ginasimba naton ang Dios suno sa aton kagustuhanan, suno sa aton niya nga pangunauna o kung pagangop kung paano naton siya atubangon o kung palapitan. Apang ang pagsimba nga ginabaton sa Ginoo amo ining pagsimba nga suno sa iyaya tinutuyo kag plano. Diri ang isa ka kamatuoran nga makita naton sa pulong sa Dios nga hindi gali kita pwede makapinagusto kung paano lamang naton siya pagasimbahon, kundi dapat sunuog gid sa iya gali nga ginpasad sa iya nga pagtulunan.
Amo ini nga kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, nakita ini ni Solomon. Ayhan, iya ini naobserbaran samtang nagapanilag siya sa sulod sa templo, sa pagsimba sa mga katawhan, o kung siya mismo, nahimo niya ang iniman nga sala. Kag tungod sini, gusto niya ikaw kag ako nga tudluan sa sini nga butang, agod mapaandaman niya kita, agod nga ang ato niya pagsimba, sibo, kag sunogid sa kabuoton sa Dios. Gani, kung lang taon naton, masapuan naton, nga sa bilog, nga dinalan, halin sa versikulo 1, tubto versikulo 7, sang kapitulo 5, sa sining kasulatan, manugwali, Ecclesiastes, makita naton diri, nga aton pagasimbahon, ang madudod nga Diyos sa nagakaigo nga pamagi. Worshiping the right God, the right way. Amo ini ang aton nga pagatun-an subong. Kag diri naton makita may mga tatlo diri ka mga buluhaton. Ang isa ka manugsimba sa iya nga pagsimba sa Dios. Kag una diri nga makita naton versikulo 1, preparation. Ikaduha diri nga makita naton sa ikaduha nga bahin sa versikulo 1 tubto versikulo 3. Ano ini? Participation. Kag halin sa versikulo 4 tubto 7 amo ang ika-tatlo nga buluhaton sang manugsimba. Kag amo ini ang ginatawag naton practice. Nauna naton ang nauna nga buluhaton sang isa ka manugsimba, kag amo ini ang pag-aman. Kung lang taon naton sa pulo sa Ginoo, hindi gali nga bisan ano lamang kag bisan paano makapalapit kita kag makasimba sa Dios. Ang isa diri ka matuoran nga makita naton sa pulong sa Ginoo, ang mga dapat iaman naton ang aton kaugalingon sa pagpalapit sa Dios. Amoy niya kun aton diri usasaon, makita naton ang pagsimba may pag-aman gid. Ang isa ka ginatawag naton kahalamutan nga pagsimba, nag-involver ini siyang ginatawag naton pag-aman. Real worship requires preparation. Amoy ni nga ginhambalan kita diri ni Solomon, keep thy foot when thou goest to the house of God. Guard your steps as you go to the house of God. Kag naibaluan naton niya ang ining dinalan, gininterpretar ini sa literal nga pamaagi, labi na gid sa tion ni Solomon nga ang ilayang hagdanan pagadto, no? Mga lintang pagadto sa templo lain-lain, no? Kung sa aton pa uneven ang iyang talapakan sini. May ara nga 12 pulgadas, may ara 35 pulgadas. Ano ining tinutuyo? Agod nga maandaman sa tao ang iyang paglakat, nga hindi siya magdali-dali, kundi nga maginahinay siya sa ano nga tinutuyo. Agod sa iya nga pagpalapit sa Ginoo, makapamalandong siya. Amo ina ang ginatudlo sa sining dinalan sa kasulatan sa aton. Ang pasapit kabahin, isa man ini gali ka ginatawag naton figurative term. Ano gud silingon sini? Ining pulong diri nga andaman ang imo tiil o kun ang imo nga mga tikang nagapahayag inagli sa aton kabuhi. Nya kun sa aton pa andaman naton ang aton nga kabuhi, kung paano naton ginakabuhi sa tubangan sang Dios. Ambot silingon sini nga dapat ang aton nga kabuhi kahalamutan sibo sa ginatudlo sang Biblia sa aton, agod nga paagi sini mangin akseptable ang aton nga presensya sa tubangan sang Dios. Gani sa ginambal sa sininga dinalan sa kasulatan sa aton, dapat nga aton gid nga iaman ang aton kaugalingon sa pagpalapit sa aton nga Ginoo. Now, ikaduwa diri kag amoy ni atong pagatun-an subong ang ginatawag naton participation. This is the second movement in worship. Now, ano gid ang pagsimba?
Kung nantaon naton sa pulong sa Diyos, masapwa naton yung pagsimba. Worship is not mechanical. It's not going through the motions. Kung kaisa mambal kita, ti masimba kita kay adlaw nga Domingo. Masimba kita kay amo ini ang ginahimo naton sa adlaw nga Domingo. Mailis kita, madala kita Biblia, magadto kita sa simbahan, kag magsimba sa Dios. But you know what? Worship is more than that. Labaw pagidra ang pagsimba. Worship is not superficial. It is not faking the emotions. Now, naibaluan natin importante ang emotions sa ginatawag natin pagsimba. But emotions are not primary. Ang pagpalapit natin sa simbahan kag sa pagsimba sa Ginoo, hindi lang ni nadala o kung natulod sa aton, paagi sa aton nga ginabatsyag, sa aton mga balatsyagon. Wala sa payan nga, dapat may kasadya kita, kag sa tion nga matuduan kita sa pulong sa Diyos, kag masabdong kita sa pulong sa Ginoo, may kasubo man kita, apang hindi dapat nga masinadyaon kita, agud nga makasimba kita sa Diyos. Dili natin galing makita, nga wala sa payan ang pagkanta, ang pagpalakpak, ang pagbayaw sa kamot, isa man inakabahin sa aton ni pagsimba. Pero kung kinangnanon gid nga magkanta kita, nga may kalipay, kag magpinalakpak, kag magbayaw sa kamot, agud makasimba kita sa Dios, nakasala kita. Kaya man, kung lang taon niya naton sa pulong sa Ginoo, ang pagsimba labaw pagidra. Hindi sala ang pagbayaw sa kamot, o kung ang pagkanta, pero kung amoy na ang aton nga ginahandom, agud nga makasimba kita sa Dios, kinangnanon may amugid sini nga bagay, hindi insakto ang aton yung pagpananaw sa pagsimba. Kaya nga man, ang pagsimba, kung aton gid nga lang taon sa pulong sa Ginoo, the primary act of worship is receiving God's revelation. Ang pagsimba dali amo ang pagbato naton sang kung ano ang ginpahayag sang Ginoo sa tunga naton. So ano ini? Diin nagikan ang pagpahayag sang Dios, ang pagbugna sang Ginoo, sang iya kagalingon sa aton. Wala na sa iban pa nga gingamit ang Ginoo nga mapahayag niya sang isa ka pinasayk nga pamagi ang iya kagalingon sa imo kag sa akon. Kag paagi sini makilalaan naton siya kung sino siya, kag kung paano naton siya atubangon kag palapitan, kundi paagi gid lamang sa pulong sang Dios. We know God through His revelation. He revealed Himself to us through His Word. Amo niya kung aton nilang taon sa pulong sa Ginoo, ang ginambal na diri sa aton. Bantayin mo tiil kung magkadto ka sa balay sa Diyos. Preparation. Pero ari ang participation. Paano kita mangin umalambit sa pagsimba? Amo ini ginambal diri ni Solomon sa aton. Kay ang pagpalapit sa pagpamati, maayo pa sa paghatag sang halad sang mga buang-buang. Kay ang pagpalapit sa pagpamati, maayo pa. Now, kung ang taon naton, ang pulong diri bala maging gamit sa aton, ready to hear. Handa sa pagpamati. No, ano ang bodsilingon sini? No? Kung ang taon niya naton sa pulong sa Ginoo, amo ini ang pagwali, pagbugna, pagsaysay sa pulong sang Dios. No, naibaluan naton nga sa panahon ni Solomon, hindi iya katulad sa aton nga may nagawali sa tunga. Wala sa payan nga sang uli amo ini ang nangin pinamatasan sa sinaguga, apang sa templo sa una hindi ini masami nga ginahimo sa tion sang ilang pagpanimbahon, apang nagahipos sila sa ano nga tion, sa ano nga rason, agud nga magapakighambal ang Ginoo sa tunga nila. Amo ini ang kamatuoran diri nga makita naton. Now, listen, hearing has something to do with
the revelation of God. Pamatian naton kung ano ang ginahambal sang Dios sa aton nga panahon subong naibaluan naton nga nagapahigambal ang aton Ginoo sa iya nga mga alagad nga yara sa aton tunga nga nagabugna sang pulong sang Dios. Ang Ginoo nagapahigambal sa ila kag paagi sa ila ang Ginoo nagapahigambal sa aton. Now, preaching is central to our worship services. Kag paagi sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, sa dion nga magtipon kita, ang Ginoo nagapahigambal sa aton. Kaya nga man, ang pulong sa Dios labing importante sa aton nga pagpililipon. Ang aton kaaway, madamo sang mga ginatawag naton substitutes. Agod nga hindi kita makapamalandong sa pulong sa Dios. Agod nga mangin malipot ang aton nga pagpamalandong sa pulong sa Dios. Kung kaisa, ginagamit niya ang mga kalantahon. Kung kaisa, ginagamit niya ang aton nga pagtililipon. Ma-fellowship kita. Na wala ko gambal nga sala ang pagkanta. Sala ang fellowship, magtipon-tipon. But you know what? Again, these are all secondary. The primary activity in worship is the preaching of God's Word. Kay paagi sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, may baluan naton kung sinong Diyos sa aton kabuhi. Anong iya tinutuyo? Anong iya mga mando? Anong iya nga mga ginahangkat sa imo kag sa akon? Kag paagi sini, aton nga mahimo. Amo ini nga importante ang ginatawag naton pag pamati sa pulong sa Ginoo. Because in listening to the Word of God, in receiving the Word of God, we are actually participating in worship. Na may isa ka man nagwalik katahom sa iyang paglaragbuhay, pagsaysay sa aton sang ginatawag naton pagsimba. Ang pagsimba, amo ini kuno ang ginatawag naton responding to the revelation of God. Biblical worship is our right response to the revelation of God. Ang matutuod gali nga Bibliano niya pagsimba, amo ini ang pagsabat naton, ang paghimo naton sang nagakaigo nga binuhatan sa tion nga maintindihan naton, kag mahangpan naton, kag may baluan naton kung ano ang ginbugna sang Ginoo sa aton nga aton niya pagahimuon. So magambal kita biblical worship, which means our right response to the revelation of God. Una, diri nga kamaturan niya makita naton dili. Ang matutuod nga pagsimba, una gid nagagikan sa Dios. Hindi kita makasimba sa Ginoo kung hindi niya kita pagpahayagan. Kung sa aton pa, without God's revelation, we cannot worship. Amo niya kung aton nga lang taon dili, worship is initiated by God. Amo ini sang gusto ni Saul nga simbahon ang Diyos paagi sa mga halad. Anong ginambal ni Samuel sa iya? Ang pagtuman mas maayo pa sa paghalad. Kaya man, naghambal gid ang Diyos sa kay Solomon paagi sa kay Samuel nga ang tanan-tanan nga iya nga gindaog sa sina nga patag-awayan, iya nga pamatsyon. Nangilin si Saul sini. Kag tungod sini, nagambal siya hindi lang pagpatsyon, kay aton ihalad sa Dios. Apang nibaluan naton, ngayon to nga pagsimba, wala sing kapuslanan sa tubahan sa Ginoo, kay una sa tanan, ang gusto sang Ginoo, wala gintuman ni Saul. Amo na nga may ara kitang pulong nga hindi gid naton malipatan, to obey is better than sacrifice. Why? Real worship is initiated by God. Kag kung ano ang ginhambal sa Ginoo mo nang aton tumanon. Kay kung sa tion niya ang ginhambal sa Dios, wala naton gituman, lain man niya aton nga ginhimo. Isa ina kapag simba sang buang-buang. Suno sa kay Solomon. Kay di lamang amo sina. Real worship comes out because of something that happens within. Ang matutuod gali nga pagsimba,
Nagadwa ini sa aton nga mga kamot. Kay nga man, una sa tanan, may natabo sa sulod sang aton tagipusoon. Ginpahayag sang Ginoo sa aton tagipusoon, kag tungod sini, ginpahayag naton ang yara sa aton tagipusoon paagi sa aton nga mga kamot. Amo ini nga makahatag kita. Amo ini nga makakanta kita. Amo ini nga makadayaw kita sa Dios sa aton nga mga babat. Amo ini nga makalakat kita sa iya balay lampuan, walay sa payansang kadamo sa makabugatan sa aton nga mga tagipuson nga ginadala naton. Anong tinutuyo sini? Ano ang rason sini? Ini tungod sang butang nga natabo sa aton tagipusoon nga gintandog kag ginbugnaan sa Ginoo, kag tungod sini nagbayag sa aton nga mga kamot. Amunin ko na aton dili lang taon sa pulong sa Ginoo. Importante ang pagpamati. Kaya nga man, while we listen to the Word of God, we tend to understand and appreciate who He is, His ways, His workings, and His words. Kag paagi sina, aton nga mabuhat ang iya gali nga mga gintudlo sa aton paagi sa iya balaan nga pulong. Sa diri ka matuoran nga makita naton sa pulong sa Dios. Amo gali nga ang pagpamati labing importante nga bahin sang aton nga pagsimba. Mga biyan kag utod sa Ginoo, padayonon naton ining pagtuon naton sa pulong sa Dios. Katahom sang laygay diri ni Solomon sa aton. Gusto ta bala nga mangin umalambit, nga mangin maayo kita, nga managsimba sa Dios, nga aton nga pagsimba mangin kalamutan si atubangan kag iya ini nga mabaton suno sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo. Dapat gali nga makahibalo kita magpamati. We need to discipline ourselves in listening to God's Word. Because by listening His Word, it will lead us to a better understanding and better appreciation of who He is, His ways, His works, and His words. At pagising aton nga matuman kay amo ini ang matugtuon nga pagsimba. Sa madaso naman yung broadcast natin, abyan, alagad sa kangunan, Pastor Neil Vilches, the Lord bless you.